Nakabatsyag sang tuman kakasakit sa iya na wala nga tuhod si Senator Jinggoy Estrada sang golpyada ini nga nagtindog sa sulod sang Quezon City Jail. Ining nangininisyal sa pagtest ni Dr. Jose Fernando Siquia, ang orthopedic doctor sang 63 years old nga senador. Dugang pa sang doktor nga ang nasambit nga kondisyon o kondisyon ang nagakinahanglan nga mapaidalom sa isa ka operasyon. Ginasalig na lamang sang senador kung kinahanglan sini nga ma-confine kag kun masarangan bala sini nga agwantahon ang sakit sang iya nga tuhod. Nahibaluan nga gindala sa Cardinal Santos Medical Center si Senator Estrada matapos nga naglagtok ang iya nga tuhod. Una ini nga ginpasugtan sang Sandigan Bayan nga magpaidalom sa X-ray apang suno sa Bureau of Jail Management and Penology na dugangan ang kasakit sini sang gulpi ini nga naglagtok. Nahibaluan nga napreso si Estrada bangod sa kaso nga plunder kag graft kaangod sa ginapahayag nga pagkuha sini sang kickback halin sa flood control projects.